Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masobra sa 150 ka mga estudyante sang Ama Computer College ang wala gintugutan nga makaupod sa graduation rites kahapon nga adlaw. Suno sa alkalde sang Bacolod, ilan natukiban nga ang among eskwelahan wala maka-renew sang ilang business permit. Gani kaina, ginisuwan sila sang notice of violation. May report sa Richard Caballero. Natapos na ang graduation ceremony sang AMA Computer College sa Bacolod City kahapon nga adlaw. Apang tubtob sa karon, wala sa gihapon mahangpan sa masobra 150 ka estudyante kun nga wala sila gitugutan sang eskwelahan nga makasaka sa stage. Isa sa ila ang STEM student nga si Laika, nga kuntani makakuha sang highest honor sa graduation. Bangod sa ginaaligar nga wala makomply nga dokumento kag balayran, isa siya sa mga wala nakasaka. Apang paglaro niya, kumpleto ang tanan niya nga requirements for graduation kag nakabayad na siya sang kapin 5,000 pesos para sa graduation fee. Dugang pa niya, isa ka adlaw antes ang ila graduation, didto lang siya nakahibalo nga sa 259 ka mga graduates, 98 lamang ang makasaka. Gambal man sila blessed raw nga nang ang amoto ko ng iban nga wala nakasaka kay kulang kami kuno sa uploads kag sa payment. Pero nagbayad man kami sir, mayara man sila Excel bala sa raw kung din mo makita kung okay na, tapos may mga screenshots man di. Mayara man kami receipt. Tapos may receipt man kami di ka mga Cebuana namon. Tapos sang June 23 gani nagkadto pa kami to para kayuhon bala namon sir basi makahabol pa kami June 24. Ang iba nagbayad pa to. Pero wala man Japon sir kay final nagid ko na sa June 24 nga mo nang 98 lang makasaka. Ang yung student naman nga si Kesha, imbes nga sa venue sing ila graduation magkadto kahapon, nagpadulong ini sa talatapan sa Department of Education kaupod ang iya ginikanan kag iban pa nga mga estudyante agud magreklamo. Highest honor man siya kuntani. Apang isa siya sa mga wala gitugutan nga magsaka sa graduation rites. Nagkadto kami una sa sa NGC upod sa mga parents. So ginreklamo na siya namon and ginpang-interview kami isa-isa. Then after nag-lunch kami, nagkadto kami sa DepEd. Ti ang hambal man kuno ka DepEd kuno nga kung amon ako no wala sa may mahimo pero try lang nila nga buligan kami na tapos ano to naman. Ang hambal nila kuno nga wait lang sir. Nalipat ko. Na hambal to nila nga kung amo na nastorya na nila nga namang ang nagkadto na to ang DepEd sa Gua School pero wala may nagtubang kuno nga nga taga Maynila miss ka ng teachers namon wala nagtubang sila. Bisan wala makasaka sa stage si Laika kag Kesha, nakuha naman nila ang ilang mga credentials kag naka-enroll na sila sa kolehiyo. Ginakasubo lang nila kay wala man sila maka-eksperyensya nga makasaka sa stage ng graduation sang grade 6 bangod sang pandemic. Nagalaom sila nga maabot ang adlaw nga maupod nila sa entablado ang ila mga ginikanan bilang pagpasalamat sa ila kabudlayan samtang nag-eskwela sila. Kung istoryaon ka DepEd ang school namon nga kung hindi kami ka-graduate by July, ipag-graduate kami July mga wala kasaka. Kung hindi sila magpasugot, i-refund ang amon nga money. Kung hindi pa sila magpasugot, ikasuhan sila kuno ka mga Bali ang parents. point siya pwede nyo makuha inyong credentials. Mini-graduate ka mo, but the ceremony amo ng problem. Oo, amo na. Makagraduate kami pero ang gusto ba ka mga parents namon, ka mga estudyante makasaka kami kay kaisa lang namong sa kabuhi namon. Sa grade 6 sa middle man kami kasaka tungod kay pandemic. Mag high school hindi man kami kasaka. Amo na ingalain gid buot ka mga parents namon. Matapos nga nagreklamo ang mga estudyante sa DepEd kag sa talatapan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ginusisa kag natukiban nga wala pa ang AMA Computer College maka-renew sang ila business permit bangod may mga requirements pa ini nga wala makomply. Ilabi na sa Bacolod Environment and Natural Resources Office kag City Health Office. Through DepEd na ma-istorya sila ang ilang mga officers nga i-allow ang mga kabataan na mag-graduate. Kung ang issue is about payment or non-payment or fees or whatever, that should never be a reason hindi mo yung pagpasakao ng kabataan. May mga
guidelines mo lang ang butang at kung wala kabayad ang bata, pwede man lang na iyang sa kaon mo lang, i-hold mo later on ang mga dokumento until such time na makabayad. But what is important na pag sa kaon, pamarsahon din ang kabataan kung nakakomply sa tanan ng mga academic requirements. When we say academic requirements, kompleto grades na pasar niya. Ginataga na sa syudad sang 3 ka adlaw ang eskwelahan agud magpadulong sa Bacolod City Permits and License Division. Tubtob sa karon, wala pa makapagwa sang official statement ang eskwelahan. 6 wala sila business permit. Yes, nag-apply sila, but it is not wala siya ma-issuean sa business permit tungod wala pa sila kasubmit sang mga requirements for Benro kag City Health. No, so that's why ma-issue kami this afternoon sang notice of violation as what we do sa iban man ng mga businesses. Sa isa ka statement, nagpaandaman si Bacolod City Lone District Representative Albi Benitez sa among nga eskwelahan. Iya usisaon kung matuod gid man ang reklamo nga bangod sa internal nga problema sa pagremet sang kwarta ang rason ko nga wala gin pa-entra sa graduation ang mga estudyante. Hindi kuno pwede nga makapanghugas na lang kamot ang among nga eskwelahan kag iya ini ginpaandaman. Richard Caballero para sa Digicast Negros.